ginadala sa police station ang isang lalaking ng agaw sang armas ang isa ka security guard sa coffee shop sa General Luna Street, City Proper kagabi. Ang lalaking ginatudlo ng agaw sang armas mo si alias John, 28 anyos, sang Dilarama City Proper. Nagako mismo si alias John nga ginagaw niyang pusil bilang depensa sa iya kaugalingon kagagod wala sa may matabo sa iya asawa nga kaupod niya sang among nga tion. Pahayag sini nagapangayo lang sila sang kwantagod nga may ibakal sang pagkaon. Sunod sa iya, nakitaan sini ang nakasibilyan nga gwadya nga may ginkuha nga kahon. Kag sang nakitaan sini nga may pusil, gilayon na sa nga naghulang agud depensahan sunod sa iya ang iya kaugalingon. Pahayag pa sini wala man naglupok ang pusil nga iya ginagaw. Apang ginaligar sini nga gintayaan sa sang gwadya sang armas. Ginpanginwala man sini nga nagabalik-balik sila kag nagadinungol sa amo nga establishmento. Pangayo kami sa asawa ko nga ate sir, may nagbakala kami sa pagkakon. Ang gwardiya gayon sir nga nakasibilyan, naglibot sa likod. Ginkuhaan niya kami sa kahon. Pagbukas siya sa kahon, pagkita ko, pusil na sir. May pusil na sa. Wala na ko nagduwa-duwa sir. Idipinsahan ko o galingon ko. Para hindi lang ko matiruan, para hindi lang maigo asawa ko, sir. Para hindi lang maigo asawa ko. Kabuso asawa ko. Wala kami kapangulsaman. Ang ginagaw ko siya nga po, sir, wala naglupok. Ang sa piyak na gwardya, sa piyak na jote, naka-uniform, siya ang nagpalupok sa amon. Ang nagahilibiyon nga si alias John, nanginwala naman ang security guard nga nagtaya sa sang armas. Sa interview sa Bombo Radyo sa Guadya, ginsiling nga nakasibilyan sa bangod break time nila sa mga tion. Ginapahagi nagpasalba naman ang isa pa ka Guadya nga nakakita sa hitabo rason nga may nabatian nga lupok sang pusila mga nakalabay sa mga lugar. Baliskan sa aligasyon ni alias John nga baguhanon lang sila sa pagpakilimos sa coffee shop. Ginsiling sang Guadya nga nagabalik-balik ang mga ini kag masami nila nga ginasaway. Wala man sa may napilasan sa insidente. Tanan silang gindala sa police station para sa dugang nga investigasyon. Kuha ko ka kaya kuha ko lang kay kauyat na kami kuha na area. Anong masabi din na sila pagto? Oo, may mga ibajaw pa nagkang ka panukla pa naglagaraw. Hindi ka inambalan mo lang naman na buwa lang mo. Kay way mo kami gano kay amo na dang instruction. Ang kabayang sa nangin pahayag sang security guard.